Mga puso, opisyal na ginaupisahan ang selebrasyon sang Dinagyaw sa Tablas Festival sa Candoni, Negros Occidental. Pinagi sa nagkalain-lain nga exciting activities. Sa buong simana may sports activities ka nga isang volleyball, chess, kay billiards. Magluwas sini, nagarang ka naman ang pila ka cultural activities and events, ka nga isang pop dance ag folk dance inter-barangay category. Samtang isa man sa mga ginabantayan namong highlights ng okasyon, ang linay isang tablas kay Waton karon sa gabi. Siyempre, exciting part sa selebrasyon ang pagbisita sa Kapuso Stars nga sanday Andre Paras, Kate Valdez kag Andrea Torres sa Dinagyaw sa Tablas 2023. Sila ang maghahatag sang kalingawan sa aton pinalangga Kapuso fans sa gabi sang Kapuso Fiesta. Gani magkilitan na kita mga Kapuso sa February 11 sa Municipal Sports Complex sa Banwa, sang Candoni.